Bombo Business News. Ginaduso sa karon sang Department of Agriculture ang pagpatuman sang price cap sa mga retailers nga nagabaligya sang imported nga bugas. Iniagod mapunggan ang hindi insakto nga pagsaka sang presyo sini sa merkado. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nagalabot na sa 55 pesos tubtob 58 pesos sa kada kilo ang presyo sang imported nga bugas sa pila ka mga retailers. Suno sa ahensya nga ginahimo nga rason sang pila ka mga negosyante ang global oil shock kag krisis sa Middle East agod magpataas man ang mga inisang presyo. Ginpahayag ni Laurel nga hindi dapat maglabot sa amo nga presyong nasambit nga produkto bangod wala pa nagataas ang gasto sa pag-import sini. Bilang temporaryo nga tikang agod malikawan ang pagsaka sang presyo, magasumiter ang Department of Agriculture isang formal nga rekomendasyon sa Malacañang para sa implementasyon sang price cap nga magapanagtagman ang ahensya sang bugas nga ginabaligya sa 45 pesos tubtob 48 pesos kada kilo.